Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo sa Bacolod City nga may barangay nga ginatawag Coffee District. Inibangod sang kadamuon sang kapihan sa amo nga barangay. Aton hibaluon kung ano ini nga barangay sa report ni Romeo Subaldo. Sa wala kag sa tuos ang sini nga kalye, may mga kapihan nga nagaidas. Ini ang Ilac Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod City, ang gidbansagan nga Bacolod City Coffee District. Sa guluwaan sa sinigadalan sa may Burgos Extension, makita ang landmark sa barangay nga may nakasulat nga Home of the Dagyawan Festival, Bacolod City Coffee District. May classic nga mga daan nga mga kapihan, may mga moderno nga mga kalan-an dala na dira kapihan. Suno kay punong Barangay Romel Flores ang Ilac Street, ang santuanay nga deklarar sa barangay nga Calle de Coffee. Pero gin-author ni Anay Consihal Carl Lopez ang ordinansa nga nagadeklarar sa Villamonte bilang coffee district sa syudad. If you could take and look upon Barangay Villamonte, damo kapihan diri. That's why me myself nakamba ko sa council, why is it that we're going to declare as Calle de Coffee ang Ilac Street. So from then, after that we declare as Calle de Coffee, Councilor, I think former Councilor Lopez, no? Declared o sponsored, no? Authored sini na ginadapt yan maging Coffee District o Bacolod. Ang GL nga kapihan suno sa punong barangay, ang isa sa mga pinakauna nga kapihan diri. 1960s pa lang, ari na ini sa Villamonte. Parte naman abis ang tradisyon sa ginatawag nga Barrio Obrero sadto nga kung may bisita, ginaagda nga magpangapi. Gani bisan sa tunga-tunga sang interview, ginpauntat anay ni kapitan para magpakuha sang kape. Isang GL kape na eh? Atake ka. Okay. Poto lang kuya. Nakakape. Hindi, nakakape na ko. Gawad no, noya ako pilaber niya. Mas marami gid-abi ang sugilanon kung ginaparesan kuno sang kape. Ang santuan ay talamnan sa katubuhan kag iban pa nga mga pananom nga ginapanag-iyahan sa mga Montelibano, gani nangin Villamonte ang ngalan sini. Kag subong, isa sa mga pinakadako nga barangay sa Bacolod. Nadala na sa mga taga Villamonte humalin sadto ang mga agda mga pe kada may bisita. Iman ang rason suno sa kay punong barangay nga madamo sa nagtuhaw nga mga kapihan sa ilang lugar. In so far siguro because of the tradition and costume, because normally no atong bala Villamonte, isa ini ka badugay na baryo, which is Barrio Obrero. And I think siguro one of the major political clan diri sa Bacolod came from Villamonte, no, which is mga Montelibano naton. I believe that siguro through the spirit bala of hospitality man sa Barangay Villamonte, I think isa man ka factor na nagdamo diring kapihan. Kag sa kapihan nagakatabo ang mga transaksyon sa negosyo. Gani nang idako naman ini nga parte sang ekonomiya sang barangay. Sa kapihan man nagakatabo ang mga sugilanon kag debate, parte politika. Gani may dalagko nga mga ngalan sa patag sa politika nga mga taga Villamonte. Madamo pa sang plano ang punong barangay para diri. Luyag niya nga i-preserve ang mga classic nga kapihan kag batunon ang bag-o nga mga establishments nga nagasulod diri. So, ang muna ba ko na we look forward sa modern but ga-embrace na Japan sa ato niya na historical mga heritage na to. Okay, because nagapati ko, it will be preserved because ina na mga bagay could be very significant not only sa ato na generation but even the future generations to come that they would, may mabtan pa sila na unang stasyon sa Barangay Villamonte naton. Gani next time makalabay ka sa Villamonte, balik dang palibot, halos kada kanto may mga kapihan. Ang kape sinuseya, hindi lang pala nga buhian sa mga tawo diri. Ini ang simbolo sa hospitality sa mga taga Barangay Villamonte.